Taas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat may gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpanamati Region 1, mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 8 ka minutos karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Petsa 13, Friday the 13th, Biyernes naman kondisyon sa sining patutunan sa kalanda, liwat naman naton nga may kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team aton sa nga mga correspondent sa pagtulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sa kapulisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulog ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinibatang dulungan oras sa kagabi ng aton sinika patrol 2 kay na panaganambiyo sa pinakabahay sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Bantayan kagimusuan, liwat nga pag-amat-amat dalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Jan Diaz mga responder. Back to back sa tunga piloto, aksyon ninyo, Bogina. Ato naman pagbantay sa update sa babalita national, international, just in report, flash report, breaking news. Inatutukan na ni Aksyon ang Defensor Lisay. Upod man nato ng puwersa sa aton nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side, ang puwersa ni Aksyon Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa aton nga IT expert Aksyon Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kinanda ng inyo sinalagat ang korman sa sininga palatutunan, Action Night Patrol. Biyernes nga presentation. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilini sa kaoras, 6 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa mga nagatayas ang luto, sa mga nagatayas ang STL, pamati, i-recapta ang resulta sa STL pagkatapos ang luto nga resulta sa mga nagataya sa luto. Preparar para ganar. I-recapta ang resulta sa STL sa first draw 27-13, 27-13. Second draw sang STL 11-35, 11-35. Kag last draw, third draw sang STL 4-6, 4-6. Ari naman ang resulta sa nga loto. Unahon ta ang Mega Loto 645. Uy, ang jackpot price malaki, 25.1 million pesos. Resulta, Mega Loto 645, 22, 31, 2, 20,
25, 21. Again, suliton ta ha. 645 Megaloto. Resulta 22, 31, 2, 20, 25, 21. Wala sang may nagdaog. Ultra Lotto 658. Resulta 3, 43, 16, 7, 23, 40. Liwaton ko ha. Ultra Lotto 658. Jackpot prize 77.7 million pesos. Resulta 3, 43, 16, 7, 23, 40. Wala sang may nagdao. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time, last 9:57 na. Kada 6 ang oras, no? May gabi dira sa kay Sir Renato Nato Escoltero. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Renato Nato Escoltero dira sa barangay Sumag sa bilog nga pamilya. Si Mr. Nato Escoltero nagaobra ni sa SSS Kabangkalan. So okay gini sa Action Night Patrol. Ayos! Dugay i-check ta ang report sa ato sa nga Patrol 2, Crosswind Patrol. May gina-respondiran sa ila kinala nga pag pinalumba sang fire truck ko. Pero may dapat kabalakan. Golden Gate Alangilan, garbage fire, kalayo, basura. O silingon, dinkaon sang kalayo ang basura. Muna pa pula panutod ka mo ba? Muna sa mga tigilin ito, hindi ka mamanutod sa mga hilamon blang alaya. Tuparo nyo baka delikado, ha? Kadelikado sang kalayo subong. Standby sa report sa ato sa nga Patrol 2 ha, sa ato sa nga Crosswind Patrol ha. Ibalaon ta karon na sitwasyon sa Bacolod ha. Sa muna nga halong gid kita permi ha sa kalayo bla kay kadelikado sa sunog. Mala na kon makaresponder gid ng aton fire truck kung hindi baw. Kasi damo pang malamitay ni mga bluegrass fire bla, kadelikado. Mala na kon hilamon na masunog base sa palibot sa hilamon bla, may ara nga mga panimalay bla, nahimo sa light material baw, puwera palayo lang. Munang iban nga kumasunugan ang hilamon. Galalaing ng mga panimalay ta kanya base kung magdalagan kag malabutan bla sa kalayo. Pati tigilinit dan subong ang kalayo do kahapos lang dalagan. Dugangan pa kung isa nga may mga tendency nga nagadupoy-dupoy ang hangin baw. Ina pa ang kadelikado. Ay, puwerte. Ibon Botser sa Germany, check attendance siya. Naka-like na siya, naka-share pa siya. Tamya yung pamilya dira sa Banwa sa Murcia. Ibon Botser, RB Luberas. Ara siya. Monitor, check attendance man si Toto RB Luberas. Si July Harave. Ara ba na? Toto July Harave ka paurok-urok man. Sige, check ta ato sa Patrol 2, ato sa Crosswind Patrol. Sitwasyon sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field report. Yari sa Action Chandia sa Patrol. Jan, may gabi. Wala na sa ang sunog. Amo na ang ginakabalakan sa iban. Dani. Abi nila kung ito nagsumpit nga gito pa babaw pa bukid. Oo. White sa may dako nga sunog. Basurahan to. Basurahan tibla sa may likod sa bantog. Okay.
bantog niya, ka mga bantog ni Aksyonerek. Dili Oo. malapit sa bantog Lake Ranch, ah. Di lang sa may babaw-babaw, pero bukid na gid ay. Okay. Layo na gid no. Dili ko ginasaksihan nga kung gabi bla magtaklad ka pababaw. Purti gid ka kabudlay sa sitwasyon. Dulom Aksyonerek. Ang dalan, may gisa sugaaw. Why gid suga ya dulom may araman nga porso ni may street light. Oo. Problema galing kay ti kalapad sa dalan ka ba? 4 lanes na daw sa mong pataklad ka pababaw. Oo. Dito hindi ka masakop ang bilog nga dalan. Amo na guro iban do nabudlayan mo lang magpauli dito ang gabi kon pataklad ka na pababaw kay way nga daan may sugang dalan. Oo. Mga jeep Aksyonerek pagpatak kila 7 usually way naman nagabiyahe. Kiti kinakulbaan mga iba ni dulom nga daan. Ikaw Dali, na mahilig ka mapadulom-dulom. Basta Hindi lang ka paglabay kulbaan. pa kagadagan ka tudugay may papara bla simo ka may magtaya aw. Na isa pa na problema daw butangan bla sa dalan bla sa mga bato. Nan isa pa na. Nga magpundo ka gulpe katapusan kila may matripping si mo. Nan. Delikado. Dumduma mo to natabo sang night before election sa may mamaylan. Ito. At kung mag-asawa ba lang ang mistrato bang angkas? Ahay, kaluoy man to. Oo nga, ang dalan, binutangan ba to? Dulom, tapos pagtanaog nila kay Wigo nilang bato, pinarakan sila ya. Kaya mo na dapat na mga areas, mga dulom, delikado, may mga amo na gani, likaw, halin, kay Budlay na. Correct. No? Basi pa lang bala, wala itong ginapa, especially mga isolated areas, so yung halong kagid. Unless otherwise, do sunaro o sunado mo na nga daan ng area, Gani? di way ka ginaya kabalakan, way ka na problemahan, action na rin. Pero kung baguhanon ikaw, ati siguro reminder din na simo, dapat kabalo kagin mag-preparar kag maghalong, no, kay kadelikado sang sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pataklad kay kilala ang Santa Fe, damo gid naga-comment nimo. Oo. Di ba Santa Fe bantog gini sang unay nga kaladtuan, balay lingawan, kung may mga birthday, may mga party, ligo-ligo, di gini kalabanan kataklad sa Santa Fe. Subong Pero wala sa ka Santa Fe, blaw way pag-Japon ka bukas. Kag may nakita mo sa picture blackson dyan. Oo. Ang sulod sa Santa Fe kasi ota kag kahigo na. Ikaw na kay way nagid atipan. Ang mga swimming pool damo na mga dahon-dahon nga kataktak. Gani, no, kita mo may mga Do Ano ganyan do kahagnok bala dyan nga lugar raw. oo, do ka isolated na, no? Silingko do wala na matipan plagaro ka tuig na ti siguro may mga umulumanog manog na day. Do akit tilapit daan sa mga hilamunan kay kakawyan na dandampe. Kasi ota gid sa lugar Siot sa Santa na? Fe. Wa na gid. Oo, kita ko to pati yung mga building dira nila. Wa na gid do puro na tanan mga balagon kag kahoy nga Na dako. balagon, amo na Oo. ginapakita ko may mga balagon na tanan. Yani man do kagulangan bla. Pero damo gid memories ang kadamaan eh. Sino na tatagyaman na naman private? Private na guro. I don't know kung ang isa ka konsyal tagiya na Sang Bacolod? Oo. Di wala na nag-develop kado ti isa man na sa mga tourist sa attraction sa Bacolod da kung magkakulukad to kada. Gani, alin sa una action na rekya, damo gid memories ang kadamaan kay Oo. nakalabay gid sa Santa Fe. Oo. Why pa rin sa una mga kampistuhan niya, ang Santa Fe na ginadaya. Kagoy labot ito ka namin mga lugar bla dyan kiti napuno mas ang kahoy bla. Bugnaw! Bugnaw no kag way gid problema kay may padipdang kada nga mga kahoy mo. May parkingan kada sa sulod. Oh, bastante sa May pavilion. Parkingan May pavilion. mo way mo problema kay lapad mo na sa sulod. Lapad man, Siguro- damo swim do, pinadas mo yung kabilog na daan. Kulang na guro di kulang na guro sa pag-atipan na guro action dyan kag kung sino man tagi nga pamati da I would suggest nga i-develop na niliwat para nga magbalik ang aura sa tao bla kag may lingaw-lingawan man bla. Oo, kay do dead area na da subong, ka. linong-linong, duwag yun na ginos May nakakwa bla picture ng tanaw kun ko nanon ni nga do kahagnok ni nga lugar ko haliluka ni nga lugar puro na mga balagong nga kabi to. Do ghost house bla, no? Oo, ang mga ano da mga ilat na nga daw Kanope, ang cottage. ang cottage nila da ay puro na tanak ka kuan ka mga dahon kag mga kakabit-kabit nga mga balagon. Gani, base pa lang bla, na-improve nila, kabalo ka damo na damo ko nakitaan nga comment nga mayo bla, nga ka pangitagid sang ila, dra nga mga memories ko tani mabalik man. Gani man. Mga na experience nila. Kaya nakalabay kami din sa buong gabi, nakitaan ko gid nga ako kapila mo ko magsulit sa Santa Fe, sa college ko. Akong bilong nga kabuhi bilang kapapili sa mga student government, dra gid ka permi ko tipon-tipon bla. Oh, banto Di damo lang gid sa memories action ereka. Oh, kag una ko yaman sa Bacolod, bikon mga guwa-guwa man mas marami lang sa Santa Fe, no? Oo na, may nalaki lapit. Lapit pa way pa problema puli ka.
Oo, plus pagid nga wala labot nga lapit siya, hapos ang means of communication, Oo. aton gid ya diri sa Bacolod makabulig sa turismo. Kaga may means of transportation, wala may problema kay may magabiyahe man da. Oo, may motor da sa ulonan, Providence, sala sa unahan mo? Ganit, kung magtulo-tricycle ka, pwede man. Pwede man Padulo ka sa downtown, na mo na blado ka, ang accessible blado ka, dasig lang. Kag ma-lively dahil mapasugaan, may kasanag, may kalipay. Oo. Amo Discovery habi ko sila tagya sila da, dyan nga, dyan nga resort na da. kabiyon kay baklon na si. Wag mo daw ko sa luto, isa na nakatirada, pro. Ang luto, jackpot price na no, sa 658 ka no, 77 million. Ote. Te, butang ko abi, ma-invest ka lang da mga pila, 30 million, ada. Abaw. Wapo ng development da, pro. Gani. Oo. Base pa lang agin buksan nato ng istorya, base babatian dra nila. May makamuno, bla kon di man siya mismo nakabati, kilala na nakamuno, makambal siya nga oy, gimuno to ka suradyo. Hindi kayo munot sa Aksuradyo, biti pa tinuan ta na da, kag mapakomersya ta sa Aksuradyo, parang Oo. boom pagid nga to Santa Fe, no? Oy, mo nyo endorsement sa action dyan at sa Sonerico. Ate may problema ko dito, librita. Di ba? Oo, te. Oo, wala problema. Endorsement na ng kulang da eh. Gani. Mababalo na liwat, ma-boom na daliwat. Gani, i-discover Eh. siya kung saan tagiya siya na tabi, kay istoryahon tabi. Di ba itaon, tabi kito. Istoryahon Ako ta na kag negosyahon ta i-negosyar ta. gani, abi ko ganun hindi sa ako lang nakakita eh. Kung di siya mas kasaram magpalakat, kita kang duwa eh. Kasimple magpalakat na Oo Ayo di purba. Mo pilaguro ka milyon ngurong invest mo na ta, no? Medyo dako-dako gini. Oo. Galing kay Tikaya, naya ka mga Eagles ya. Gani si Sam Mer, gani blang listener tao. Oo. Si Sam Mer, nasa niya kahidlaw sa Santa Fe. Gani. Oo. Hindi na budlay para sa mga taga-Eagles bla. Buli-buligan ka taga-Eagles. Simple lang sila. Kung naman tagiya na si Noao. Ba't kung kay Vladi pa nagyapon na? Yan di Vladimir na da property. Pero although yan, mo pagkabalo. I don't know kung iyagid man Sila basi may makagapamati, bala ka makatimbre sa to kung tagiya sa Santa Fe na dabi. Gani, Para timbre kay... istorya tatag iyada kag mabalik ta ang iyada nga negosyo kag aura da. Mabulig-buligan sa bisan natagan tala sa idea kung ano yung muon nyo bla? May nag PM di si Sally Auke di Susao. Oo. Siya gin bakal na kuno sang SM. Iba ka ka SM? Di bakal na sang SM. Ano naman ka SM man? Kanugo na to iba si develop nila guro naman dai kung ano naman gusto na dai na eh. Kung ako sa Basta SM dala ko da, ng king kung ako sa SM, di develop na nila da. Gani. Oh, Kinalano na subong kay mga area, subong nga lalagawan, liguan. Oo. Ilabi na nga summer na daan. Sus, Tapos lang bla, sila ni Sir Mon Lopez ano ko no? sila niya HRM kuno sang National University. Daan na rin mo. Ano yung Sir M? Ati ka SM ko na, ako rek kuno na. SM eh? SM kuno na. Ako At na mo kaya mo National University nga building ari sa tupad ng SM. imo na nila National University guro da. Hindi ba siguro yung mo nila action na nga do clinic, do laboratory nila sa HRM nga kurso? Okay, nada. Oo, do pa rin na lang ari bilang annex. Oo. Do annex do sa branch nila ako ng taon Do lain nila nga campus kay kung dagi sa tupad ng SM. Oo. Ang ginakayo do lang nga sa parking lot National University na daw mong Oo. skilahan, diba siguro dito sila. Mayo man kay Doc Mon kinakatag sa aton sa timbre nga informasyon, no? Para nagli kuno mo na bakal gid mga lisang SM na nga property. Na bakal na gid man. HRM iya ka National University. Oo. Mga Binanueva property na da pre JB and Son blam. JB and Son. Oo, atubang YMCA nga mga Binanueva blang pamilya. Okay. At Dili sa buk pa diyo. nabaligya na guro action dyan. Gani na baligya na guro, hindi na lang pabaklo na. Oo, Santa Fe iya na ka mga si Peter si Drake Auhiro bla. Oo. May gabi dala kay Peter si Drake Auhiro kay Inday Pam kay Kumare Kucheri kag sa apoya da. Sila ni pare si Drake ka Peter Auhiro Santa Fe iya na ka mga Binanueva na bakara na sang SM Holdings. Okay. Diba siguro mas mayo na kung mo nila laboratory, gwa na do isa ka skilahan Eskwelahan, no? Ang Do gusto campus ang gwa ya. Campus, oo. Oo, do kumagamo sina. Kung nakabalo si Doc Mon Lopez nga Oo. drang HRM,
base may plano sa magsilo sa NU. Siguro. Kanugon nga lugar dyan, no? Nadula ang Santa Fe Resort, no? Gani, do ka, lain ka diyang impact sa Santa Fe. Oh, UN University Campus na, pre. Ah, okay. UN Okay. University. Inyo University Campus na, pre. Ay, gali ka. Ti correct nagli. No, iti mo ang na campus dahil, no? Kung nagunan ko bala no, nabantugan na Santa Fe, ka tatakli ang Santa Fe lang sa una mo, no? Gani, tatakbo ginadaya, magsiling Masiling ka. ka nga lakata sa resort, hindi mo pa Santa Fe tayo, daw mo na bala, no? Kaya action, Eric, ang alan sa mga jeep, Santa Fe, Oo, no, Santa Fe Central Market, no? Oo, Santa Fe na iya. Ahay, kanugon. Natatak na dahil nga Santa Fe, ginadayadaan. Siguro ang pamilya, binunueba, guro, wala naging maguro interest na dahil. Doon nga station. Sila, especially nga duwadang katuig nga nagahiatos, nga daw wala gitsang ginos-gios ang mga amo sina, siguro nagdesisyon sila. Ano isa ka bunda ka. Oo, saling ni Sermon Lopez niya sang 6 years ago, development plan nila. 6 Okay. years? 6 years ang development plan sina. Guro tama na ba si Sermon Lopez? Guro may share na sa guro ay. Kaya may plano, guro na magsilo sa National University. Do abot siya eh, kadlaw sa Oo, doktor nga daan ti bisan di ila man ay iapok mo. Sila niya, hipos lang bla. Ay, at least may kilala na kung sa iluto si Sermon Lopez, no? Mo may kilala na ta, apos na mapasulod sa aton advertisement niyo. At least kung may kabataan ta dati, at least apos lang nga si Serda. Ara si Sir Malanggalin, di na budlan magskila. Nalabon. Kay National University na nga daan, mga kumuskila, mo to ba SM main campus, ang isang no? campus ito sa Santa Fe, isa lang ka-ride Gani man. Sige lang mo ginamit mga development, perting developments ba kulod na no? Oo. Grabe, the best kay may mga National University na today. Mga kumong resort mo on pa campus, perting nga mga idea nila. Gali kati damo giman di mga property nga bakante pa man sa Bacolod, gali kita mo na mahalang ang per square meter eh. Oo, mahal na subong. Gani, ti pila na tanto, labot at taga 3,500 kun commercial lot, no? Oo, ama ko mo dito ka nagsulik sa may area sang ano nga dito sa Magdampe. Oo. Do puro na to may subdivision na naman tumatubo. Dari sa may Pilisa may subdivision man na matubo man. Dari sa may ilang silingan, ano may bago naman nga subdivision nga nagtukod na naman Gaginawa lang, no? Gagawa lang ka, nilason ka ni, iba niya tao, ito na lang to sa mga kalanaas, babaw man, kaya ang iba niya tao taga syudad, dari mas susunod Correct, ahay. Do to nga, ano na gini do malapad, na gini nga malapad. Bata, sa to kati more on employment, mana mo. Ano man trabaho, ginaksyon na rekan. Para sa mga utod naton nga nakakinanan, obra bla. Gabi ganda ng factory, kaya mga bodega dito sa Pilisa. Naina sa Pilisa. Ang Pilisa bla, parang tayo na nga lugar, kaya damo na mga lagpad kaduta nga ti, may mga report kada pa tindugan ka factory man, no? Ara na, nagsugod na iban eh. Ay, gali ka? Ano nga factory Subong, na? bodega, lang subong. Oo. Pero ang iban nga mga factory, ang mga building nila ginasugod na nila pa kayo. Kita mong dalan, ginkayo na. Ara na. Ara na, taklado to pababaw, ginakayo ng dalan. Swerte niya ang mga gabiyahe motor kaya ang means of transportation, pataklad sa babaw, motor lang man mo. Sili ka nga dalang kinakayo, but silingon niya, development siya, sigurado na. Sigurado na. Ti, alala ka na mabutang dalan, kung wala sang negosyo na ka magtubo. Oo, kayo planado na nakuno, nakatuig nila nga plano. Subong daw na sugudan na nila. Actually, ang ginabakala ng prutas, lang bodega ka prutas. Oo. As babaw to, dito sa Pilisa. Ay, very good. Dito ginakuha ang supply ka prutas, dito nila ginastock. Tapos tingin panahon diya sa may proper tiya makubot silingon, dito gidjagahalin. Amo nang ang dalan dira ginapanami na nila kay Parasoli Mayo bla. Kaya dapat nang dalan di sa standard ng pagkayo okay para dugay gidla kay tulag ko nga salakyan malabay malusot dira. Tiya mga trabaho to na dito taklad sa babaw action Eric, no? Correct. Maka-action ang pinakaling sitwasyon sa palibot ng syudad, paang ang aton nga panahon, pero puri hindi magulan, kay para namin aton nga tulog karon. Mga dupi-dupo lang hangin, para mabulubog na, kay kung kagaon, turte man nga paang nga turulong ang balahas ang iban. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Chandi. Also na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Salamat gid aksyon John Diaz, sitwasyon sa Bacolod. Balikan talaga sa aksyon John Diaz ha. Hindi mo na tinubo-tubo na yung mga negosyo kag investor sa Bacolod. Napatindog sa mga national university. Dako man na nga bulig sa Bacoleños ha. More on employment man makabulig-bulig na obra sa mga tao nato di sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balikan talaga sa aksyon na John Diaz sa latipon niya sa aksyon balita sa finale sa iya sa report sa balik niya sa ipapalagad. May gabi nila kay Sir Nathan Siosonsuela, no? Kay Sir Nathan Siosonsuela, mayong gabigid kay Joe Silin. Wow, si Joe Silin. Ara man nagapaurok-urok ho. Si Friends Tintin Suugon, Brillantes. Kag ang tiayo ni Actionerson si Madam Josie Cañete Patenyo. Kapaurok-urok in sa Action Night Patrol. Di man kompleto ang gabi kung hindi sila makapaurok-urok pamati, no? Sa kay Ragdi, Elieme Araman, kag si Nong Conrad Abalahon Fulgencio, isa sa mapisa namon nga barangay tanod sa barangay Pahanukoy ga monitor gid sa aton sini nga pangalaga. Ribson Building sa Pilisa. Okay. Wala darat ang mga Ribson Building sa Pilisa tuod. Siling ni Action and Defensor Lisay. Ligo ere good evening ang duta nga masitira amo lang na ang barato. Siling ni Alan Zin. May tama ka. No? Sige. Sa kay Rims sa Mamilya Berden, kaya monitor dira sa barangay Teno. Pag-o lang kami kapuli halin sa paglibot balot kag mani sa NGC. About titay mingid. Kamiyaw lang ko sa mga Mamilya family sa barangay Montilla Moises Padilla kay Papa ko Tiroy nga nagamonitor sa programa mo. Dali na kay Rems Mamilya Berdin. Ayos. Kay Rosil Bantiling. May gabi kay Rosil Bantiling ha. Kay Apo ni Tinong. May gabi dala kay Apo ni Tinong. Kag kay Miarpe Harina gamonitor man. No? Magawad good PM siling ni Ragdi Elieme Stone kapaurok-urok man sa action night patrol program. Oy si Toto Ronnie Gordon kapaurok-urok man pa-check attendance lang, no? Si Migo Ronnie Gordon ara siya. Oy si Nong Mulo Batang Romulo Mulong Batang kag si Tutong no? Driver ni Kap Bibing Noble. Ara sila kaduwaga monitora. Pamyaw lang ni Nong Mulo Batang si Lodot kag Ginamos Anton sa DSB Comaliskis. Ay, puerti. Salamat gid sa 75 stars ni Peya Abdullah. Happy Friday, 13th Action Eric. Attendance here from Rochester, Minnesota, USA. Kindly greet lang to all my family dira sa Tangub. Sa mga Alvarez family, kag Embuen Water Mineral Refilling Station. Gam-monitor gid. Halin kay Madam Vanessa Mayo. Ano pulit ni si Madam Vanessa Mayo mo? Dito sa Pilipinas. Madam! Sigurado ko may pinotos kagida. Bumba Lumina mayong gabi sa kay Lee Schools Bahas Kulahara. Kapamati na sa may purok Ipil-Ipil Don Salvador Benedicto patugnaw nga kagabihon. Wow, perti. Si Linita Pilyawa. Linita Pilya, si Trixie Aboseo nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol. Ay, puerti. Si Cyril Lamalama, kamonitor sa barangay Lag-A. Ano Lag-A man? Kawayan. Sige, salamat kita sa imo sila nga pag-monitor kapag paurok-urok pamati.
sa aksyon na Night Patrol Program. Sige, check ta naman report na. Gikan sa ato sa mga correspondent. Standby sa report ni Roger, ni BJ, ni Arlo. Unahon ko na ato sa nga First District San Carlos area sa Toboso, kag Banwa sa Calatrava. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa aksyon na Resort Patenyo, line number 2 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, action na Eric, kamang gabi, happy Friday the 13. Oo, halong ka ta, basi ko bagaton ka ta, ha? Kita yung mamagat. Ay, kung sa bagay. Oo, Sila sila pang- kita yung mamagat, sila yan. Sila pang isugdungan ba? Ang bugani man. Ikog pagi, lang nakatapat la. Ako may igog pagi, binsol no? Ano maas-asa sa binsol ka pagi kung ang saray sa protetan ka Di, Pilipino nagagmay? Ay, oo. Sino man kuno mabato sa aton sa panahon sang sa karon nga panahon nga uso panaw. Patiming-timing man ako isa mo. Tama ka na siling ko kung di ka piga ko dungante, laban ka na sa atake, pero kung iso ka dungante, way ka na siya may matake si muna. Man, kahit una-una mo malana mo kung galakat ka sa dalan, di lang pag naunahang ang kawayan, galungyong. Oo, siyempre kay hangin, siyempre malungyong na sa, di ba? Wag yung dalagat ka dahil. Lagat ka lang. Kaya wala na. Ay, wala na. Mo ninisa. Ay, Kabot mo. sa mga uma-uma pala, no? Sa mga uma-uma nga mga lagyo pala, no? Oo. Sa una gani, uso man ng baili so ba sa una, wala man ganun sa una hadlok, no? Wala man. Magi paganis katubhan. Gani man. Oo. Ay, Tasakon lang gani kung dang tasakan, tapos magi maganis turugban. Ay, Basta ganito mo kung na. di itong may baili, basta may music, ala, bira. Sa agad kita mo na pagpuli pa preparakan kay basta may nagatumbo-tumbo lagi si kasigaw. Iglesia Wala mo na gani. santer mo. Ay, pero subong nga Amo na. pasubong doon. Why na Sa na? karon nga mga panahon, sa moderno na nga panahon. Why na. Ati daw. Mga kung nang kilala ko pa niya mga mga bungang isip. Nga mo gani man aksyon na Eric. Ati hindi lang kumuglagaw gabi kay Oo. delikado. Ang delikado yung mabagat si mo. Hold upper. Oo. Mo na ang delikado. Hold upper, snatcher. Kagang masakit pagidabla kung masalaan ka pagid. Oh, nan isa pa na. Muna kung gabi. Muna kung gabi. Amo na kung gabi. Advice na sa mga kauturan ko. While man lang sang importante. Pamuyo na lang ka mas balay nyo. Oo, hindi na sige lagaw-lagaw sa ato nga kagabiyon. Labi na gate ko nara ka sa mga lugar blang ginagamit mo pa sulo. Correct. Oo, kahit hindi gid man tanan nga mga lugar sa aton di may mga kurinti mo. O gagamit pa sulo. Oo, ti base ipon sa angin blag kapag patay lagan dayon kablaw. Sige. Oo. Hanot? Tihanot, oh. Okay. Say mo na yung aksyon na Rick, karon nga gabi, kaadlaw, kainas ang hapon, ginadala na, kagin-inquest ang sospitsado nga si Jimmy Libre, ang kolektor sang Suertres kag residente sang Purok 4, Barangay Lagaan, sakop sa Banwa sang Calatrava. Ang grabe pining aksyon na Eric nga kolektor kag agent sang Suertres kay ang iya siya nga ginapahibalo nag handheld radio bla. O sige siya tawag sang numero. Ga ang ing piyak nga linya, ang piyak nga mga balay kag malapit sila may mga handheld radio nga ginakaptan mo nang ilang nga ginano nga ginagamit bilang pagpabalo nga mo garon nga nagwa 728 ba puwerte ga ang ginagamit nilang trumpa kagasubong hang radyo nila Action Direct sa pagpabalo sang ila sini nga mga parokyano nga nagataya sa ila dira mismo sa may barangay sang Lagaan. So tungod sini karon nga adlaw ginadala na sang makatapos sa kapulisan dira sa may syudad sang Bacolod agod nga i-inquest
ining sospitsado nga detain karon diri sa may custodial facility sang Calatrava PNP nga si Jimmy Libre, 56 anyos kag pumuluyo sang barangay Lagaan. Ato nang aksyon Eric, hapyawan ang pila ka mga balita kay na nga nagalunta diri sa may banwa sang Calatrava, partikularmente ining pagkadakop sa kay ni Stora Daguok bala atong ang ginaristar kay na nga alias tatay nga senior citizen sa aton sining interview sa iya. Iya ginapanginwala ang mga nakuha nga mga ginaligar shabu sa iya sining posisyon kag kontrol sa pagpati nga hindi kuno sa iya action Eric. Apang ginaklaro sa nga PDEA nga ini siya ang ara sa ila sining provincial target list kag subong man ginambal man kaina sang barangay kapitan kag subong man kagawad dira sa may barangay aniing si barangay kagawad Mateo Casalda nga ining ang suspitsado nga si Nestor Daguok ang ara sa ila sini barangay drug list action Eric. Ang isa dire kay manti ikadwa na ni siya nga nadakpan sa aton sini nga mga kapulisan una sa tuig 2017 kag kaina sang aga didto mismo sa iya sini nga puluyan nga sa pahayag sang PDEA nga padayon siya nga nagabaligya sang ginadudahan nga droga o shabu action Eric. Sa karon ara siya detinado sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Muna yung aton sini pila ka mga informasyon kag balita madulong karon gabi action Eric para sa action night patrol. Ka-action yun Nelson pati nyo na sa balita na sa action. Action Nelson? Yes. May nag-text sa akon si Kuya Romrom Roho bla. Oo. Sinya upod ka Kuya Buas. Oo. Ikaw upod ka kuno. Ikaw gid kinahanglan ni future Kuya Nelson. Ay gali ka te. Preparado ka na da? Ate, may na to, kondisyon ko no to ni Gobo. Nagaganit ka mo ka na silingkot ikaw. Preparado ka naman. Ate, nakaligo na tama, munlaw na lang ta. Ate, prepara lang lawas mo, boss. Sugid ka lang dako ka lawas, pero request ka lang isaguro ka padol, okay na. May baseball bat pa sa skillet. Ayaw alang si Kuya Gob kag si Kuya Romrom nga hinayon lang, Roho. Kuita lang gamay. Ikaw lang ganit utik siya da. Upod sa mga aspirants ang nabingkalan Eagles Club. Kita tatubas. Sige, preparar ka. Tembal ni Gob, dapat kadto ka mo. Aga pa ka mo tubas, kay aga pa kadto ang tropa. Ang big kuno ang isa sa mga sponsor. Aras lang ta buwas. Full force buwas. Ako lang kuno di ko upod buwas kasi may programa pa ko sa pagkahapon. Kag may obligasyon pa ta sa to. Sige, preparar ka lang da. Ready naman niya. Sige, fights Ginjagingan kun man gina kag ginligid-ligira na. Good. Sa mga next na rin, kang pila ka informasyon madulong naton karon nga gabi. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-aksyon nyo, Nelson, pati nyo sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kita, Aksyon Nelson, pati nyo. Ay, para mo kitang nawas bubuas. Kasi Kuya Romrom Roho kitang una sa imo. Ara mo si Kuya Daryl Daan de la Cruz. Kag si Kuya Maki, pululihan ka ta ni Kuya Efren Pageta Bal David. Ay, bertio. May gabi nila sa Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Tami ako lang pamilya Malaga. Tami ako sa Malaga, La Castellana. Luisa Malaga.
Danilo Malaga kag Teddy Malaga. Pamilya Malaga sa Kasiliana gali. Halin kay Chudi Malaga ha. Nancy Garcia da may gabigid. Kay Mr. and Mrs. Lowedy Paula. Sang kag sa mga Dungganon boys da may gabigid no. Wag ka monitor gid si Arturo Batang sa barangay Kumaliskis ang naghatag saging. Ay gali. Oy salamat kay isang saging ni Nong Arturo Batang ha. Sang barangay Kumaliskis. Puwerte nga saging, no? Daso na, hindi naman saging. Damo diya kararuton sa Don Salvador mong, no? Mapisan karanda, damo kararuton sa Don Salvador. Ang buti may mga mais man na sa Don Salvador nga tanom da. Nung Arturo, may tanom ka man nga mais. Ang na mais bra yung hindi ay ilokor na. Ay blang mais bra nga Bisaya, amo na yung kampyo, no? Hinayong ko lang kuya. Hinayong lang kuya. Padol sa likod ni Kagbuli ni Kuan ha, ni Action Nelson Patinyo ha. May gabi dira sa kay Honorato Nulias. Abaw, si Nini Nulias da, kamusta na si Madam Karen Catherine Nulias da. Sa kabataan dira sa ihado ko ha. Ay, puwerte ho. Cyril Lama-Lama da sa kabarangay Kamindangan. Kawayan ka monitor gid si nagapamati gid Morina Escondi sa Rasya sa barangay Sibukawan Isabela. Bao kadamo na gid sa naga monitor sa aton nga programo. Ani na sa Arisa nakalusot sa bago lang ka mo na bulagay ni pare Ruben gre. Bilib. Rekta puli, ano yung makapit-apit ha? Toto Eduardo Bob Pransa. Wow, perte. Nanidala ko mag-table kay pare Bob Pransa ba? Okay, pare Bob Pransa doon nahidlaw mo ko mag-table sa iya. Abi sa Martes be, ma-table ta. Di mo na na-sponsor ang kinilaw nga kwan. Nga tuna, hindi gani kwan. Tangigi. Toto ba Pransya? Solve. May gabi nila kay kumpare ko Lito Tagalog kay Manang Beth Tagalog. Monitor gisato no. Si attendance lang galanog di sa balay radyo nga ginpakay omo. Kay parehi Lito Tagalog kay Manang Beth Tagalog kay Inday Bea kag sa mga kabataan na ni pare Lito kag ni Manang Beth. Okay. Tiyan mo na yung sabat nga kampyon. Toto ba Bransya? Nya okay pre. Gid. Solve Basta patinan ko na Toto babi Kaya pa urok-urok isa Sige. Alis sa report ni Aksyon Nelson. Ara si Aksyon Roger Guten, maka-standby pa sa line number 3 Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari si Aksyon Roger Guten sa report. Jeremy gabi, apres kami. Yes, Action Eric, may gabi sa itong mga aksyon sa aton sila Action Eric, mga balita, gikan direksyonan sa Cadiz, kinaubigyan mo tulutawahin man ibang nga area, maigit pa record yung Action Eric, isa ka makabig nga land dispute o kung ini wala ang conflict sang posisyon sa nga pila naton ka mga kauturan sa isa ka asyenda nga gipa-record mismo sang tag-iya o kung part owner sang asyenda nga mo nga asyenda sa lim nga formerly amo ang asyenda Escolastica sa bahin sang Barangay Mabini. Sa sining nagpa-record nga si Sidet Rizalños nga ginkilala kay Mr. Lyndon Lim nga sining ining duta ngayon kung ining asyenda gen occupied sa tong pinalikdan nga Enero 9 sining a certain Giovanni Aguanta
legal sa paginaron kag residente sang Sinda Salim sa Barangay Mabini upod man ang iya sining grupo more or less mga 30 tanan sila kabilog. Kay na mga alas 2:16 lang nigit pa record. Kaga suno pa sa sining nag-complain nga gin-claim nila ini ngati na kuno may ara sila certificate of land ownership halin sa DAR pero wala pa bala kuno sa nga klaro kasi suno pa sa pagpayag sang nagpa-record sila nga tagiya nga ang kampo di 28 ini gina-cultivar kag pangsunog pa ang pila ka mga part sang kampo sumugod sa itong Abril 27, Mayo 2 kag na-mention man dire ang isa pagid ka tiniom nga sa diin may ara man yapon nagkaluntad nga pagsunog sang Mayo 12 mga alas 9 takna sang aga ang among kampo ang ginsunog sang wala iya mahibaluan o kon unidentified nga mga persona. Now, ini ang gin-record for legal purpose pero ang ini naman ang isa ka gin-record na kinirek nga o correspondent nga si Giovanni Aguanta Carano 47 anyos edad nagpa-record man siya ini siya residente sang Hacienda Escolastica sa Barangay Mabini nga suno sa iya nga ang samtang nagarado siya sang sining kampo may mga alas 10 at takna sang aga kahapon ini siya ang ginmanduan nga untaton stop kag hindi na pag araduhon ang ini nga kampo nga ilang posisyonan pagi sa sining ilang ginauyatan kuno abing certificate of land ownership nga sa diin ang duha ka mga persona may kaway siya Mosanday Rafi Villasor kag si Willem Villasor. So gin-record lamang yun sa bahin sang Cadiz City PNP. So far na medyo matultawhay ang mga blatter entry sa kapulisan magluwas lamang sining gin-record kay na Action Eric. Report gikan diri sa may syudad sa Cadiz sa aton sining pagtutukman sa mga blatter entry police report para sa Action Patrol. Ini sa Action Roger Gutib ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Roger Gutib. Report live gikan sa Eres ng Cadiz, Escalante, kag Sagay City. May balos man nga report ang ato sining 3rd District. Report ni Action Arlo Ticar sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Action Arlo, may gabi, apis kami. Action Eric, isa ka vehicular accident ang nagluntad ini mga takna alas 8 kagabi diin ini nag-involbar sa isa ka motor single nga Rose kagang insidente nagluntad dira sa may sitio Gawahon, Barangay Road, Hacienda Riverside, Barangay 11, Ciudad San Victorias. Sa nasambit nga vehicular accident, Action Eric, ang mga biktima sinigin kilala nga mo Sanday Richard de la Cruz ipaghubasan 37 anyos edad may asawa kag pumuluyo sang nasambit nga lugar diin gin-report nga ang nasambit nga motor o kon biktima ang may nakaangkas ini nga isa ka babaye nga ginkilala nga mo si Leda Aribalo I Marquez 50 anyos edad may ibana kag pumuluyo man sang nasambit nga lugar diin ginpahayag nga ang nasambit nga babaye ang ugangan sang nasambit man nga persona. Ginpahayag padugang kag base sa report sa makatapo sang Victoria City Philippine National Police nga ang nasambit nga mga biktima ang buot na kuntani nga magapauli sa ila sining puluyan nagikan sa ila sining trabaho dira sa may Barangay 2 Ciudad Sang Victorias sang hinali gid lamang ang driver nga si Richard de la Cruz ang wala ini makamulalong sa isa ka stock file sang balas rason Gaini sila ang natumba kag din-report nga naglabugid ang nagaangkas sang motor nga si Lida Aribalo
Rason nga ini siya ang nakalampos gid sa isa ka matig-ang nga bagay kag una ini nga gindala sa may Victoria sa City Emergency Clinic diin gin pronounce ini action Eric nga dead on arrival sang mga attending physician on duty. Ang driver sang nasambit nga motor nga si Richard De La Cruz ang ginpahayag nga nakaangkon man sang mga kapilasan sa iya sining lawas apang pagkatapos nga ini siya ang madapatan sang bulong. Ang nasambit nga persona ang gitahanugutan ini sang mga attending physician on duty nga makapauli sa ilas ni nga puluyan. Ang nasambit nga motor action Eric ang sa karon yara na infound sa may impounding area sang Victoria City Police Station samtang ang kaso ang opisyal naman na-record sa talatapan sang pulisan sang Victoria City Philippine National Police. Sa pihak ng action Eric mga takna alas 4:30 sing hapon kahapon nga adlaw isa iya ka operasyon ang ginpatigayon sa magtato sang Manapla Philippine National Police diin ang nasambit sa operasyon gintigayo o kon ginpatigayon ini dira sa may sitio Agtongtong Barangay Tortosa Banwasang Manapla. Dakop ang tatlo ka mga persona nga nagbayular sang Presidential Decree 1602 nga amo sanday Richard Bilarte y Guablas 38 anyos ang edad, may asawa Dante Ledesma Rivera 59 anyos edad, may asawa kag John Benedict Yang Legreso 29 anyos edad, may asawa, tanan pumuluyo sang nasambit ng lugar. Ini sila ang natigayon nga nadakpan action Eric sang mga kapulisan nga nagahampang akto sang ginatawag nga madyong diin ang nasambit nga mga kapulisan ang ginpamunuan naman ini ni Police Captain Jenick Bermudez ang hipi sang Manapla Philippine National Police. Na-recover sa mga katapos ang kapulisan sa nasambit nga area amo ang isa ka set sang playing card nga nagaduag pula kag subong man ang ila sini nga taya nga bali 210 pesos. Ang nasambit nga mga persona ang sakaron yara na detain sa may custodial facility sa Manapla Philippine National Police kag posible nga magapangatubang ini sang kaso nga paglubag sang Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sa Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat kita aksyon Arlo Ticar gikan sa 3rd District. May balos mga report ang ato sa 5th District ko si aksyon BJ pasible na tipo niya sini nga mga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon na BJ sa report. Aksyon BJ, may gabi, please come in. Aksyon Eric Tigayon na nga napasaka ang kasong parricide kag murder sa duwa kriminal de edad nga responsable iya sa pagpatay sa isa ka Iloy sa Banwa sang La Castellana sa tuong tinilikton nga May 10, 2020. Sa aton sila nga pagpakig-angot sa La Castellana Municipal Police Station, ara na karon sa kustodiya sang DSWD ining mga suspect sa krimen nga nagluntad iya sa nasambit nga Banwa. Suno sa investigation sang nakasiryan na PNP na nagakatulog ining Iloy nga 44 anyos sang ini siya ang ginpatay sang nobyo sang iya sini bata nga 17 anyos sa ila sini iya nga puluyan sa Purok Langka, Barangay Robles sa Banwa sang Nakastiliana. So ining rason action Eric ginalantaw kay manti ining nanay sa aton sini nga mga kaaksyon nagapamatok gid ini sa relasyon sang iya sini nga anak kag sang 17 anyos sini nga nobyo. So rason nga ginpatay ini siya sang nobyo sang iya bata. Action Eric nagagawa man sa investigation nga ating waan pa sang iya sini nga bata nga dalagita nga itago ining krimen pero na tukiban gid and then na recover man ang kutsilyo nga mong gingamit
sa krimen sa pagpatay sa iya sila nga Iloy kag di no ginat kasuhan na sila iya sang tinalikdan nga Miyerkules sang parricide ining bata nga babayi kag murder naman sa iya sila nga nobyo nga Lunsay 17 anyos man kaangay niya. So wala ini sang piyansa. So karon na sila iya sa kustodiya no sang Department of Social Welfare and Development given nga mga minor ini sila. So amo ni nakuha tang update gikan niya sa Nakasilyan na Municipal Police Station. So ginakasubo gid naton no nga tiya may isa ka bata iya no nga nabatas niya nga ipapatay ang iya sa niya kaugalingon nga Iloy. So far mo ning update nga nakuha naton para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Upod si Action Eric Magbanwa. Ako naman si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action PJ Apasible. Dugang anta ang ato sining nga aksyon balita. Pagkatapos lang sa ato sining importante nga mga pahibalo. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayong imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local Serbisyo! Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato sa nga pagpangalagad. This time, balikan ta ato sa nga Patrol 2, Cruiser Patrol. Balikan ta si Aksyon na John Diaz. Sa iya sa nga final report. Before we wind up sa ato sa nga palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Yan sa Aksyon John Diaz. Sa balik report, John, please come back. Actually, nagpatigayon sa isa ka Black Friday protest ang pila ka mga progresibo nga grupo diri sa may syudad sang Bacolod kay ina sa tubang sa Fountain of Justice dira man sa may daan nga City Hall diri sa syudad. Sunod diri kay Mr. Noli Rosales ang nagtambong dira sa pagpagdiri nga hublad protesta mga grupo sa mga pamatanon, labi na mga first-time voters. Kalakit man Aksyon Eric ang grupo sang Bagong Allianza sa mga kabayan kag anak pawis Aksyon Eric. Sunod diri kay Rosales ang tinutuyo sa ina programa nga mag-upod sa iban pang mga grupo nationwide nga nagkandak sa protesta agud pamatukan ining pagka-iliher no sa kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kay presumptive Vice President Sara Duterte Aksyon Erica. Pagpag dari ni Rosales, ilaman nga panindugan nga ang mga rason kung nga ginapamatukan nila pagpungkot dari ni Marcos Aksyon Erica. Pero sa piyak ni dari, isama dari nila naging parayag, pagkabasa nila pa rin pagmukadalagaan sa plano nga pagpasaka sa sweldo sa mga mamukong dari sa Western Visayas nga ginawat na naging karon no, ang perma dari sa Department Telecom sa Dole Aksyon Erica. So, Dr. Rosales, ang kada magaway nga mga development nga ilang may baruan isa kadalagaan para sa hanay sa mga mamukong.
Sa Piat Kabahin, aresto naman sa Police Station number 6 ang top 5 most wanted person pinagi sa pag-service ng warrant of arrest. Ining persona ang nga nadakpan naging kilala kay Herlin Riales de la Cruz, 32 anyos, residente sa Barangay Minuyan, Banwa, sang Murcia. Pag-release action, erect nga nadakpan sa area mismo sa Barangay Isang Purok, Sunrise, Doña Julian Heights, Barangay Taculing, Ciudad San Bacolod. Ining kaso dali ni Riales may angot din sa pagnapa sa RA 10883 o para new anti-kidnapping law na criminal case number 22557229. Inisa karo ang warrant of arrest na dito panahon ni Honorable Judge Juvi Victoriano Dioso sa Regional Trial Court Branch 49 na nakita sa Abril 22, 2022 kang may piyansa na 300,000 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan. Inisa karon ng preso dala sa kusod ng facility from station number 6 para sa nagkaigo nga disposisyon. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat kay Patrol 2. There you have it, kabuusan kapag pangalagad sang Action Night Patrol program. Biyernes ng edisyon, liwat naman ini magkatakop, balik ini buwas Sabado. Ato sa lima patrol la unit reporters in action nga napalakad garo kami Action Nelson Pateño, Action Roger Gutiv, Action Arlo Ticar, Action BJ Apasible, Action Jan Diaz, back to back sa itong kapiloto Action Nino Bugina. News Center Action at Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Henry Pulgar, Backup Security Guard Tunong Panwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sakal sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyong lakat ng Kurbana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat at least magtulog, magpangamuyo. Sa inyong kapagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio TTX 500. Rosel, ako yan. Taga-Kabankalan. May ulcer ako kag nagapalpitate sa pag